Wala gihapon sang pamilya nga nag-claim sa bangkay sang bata nga nasapuan sa baybayon sang inampulugan Cebu ng Guimaras sa tunga sang paglaslas sang nagligad nga bagyo. Ginabulumantan ang edad sang 3-4 katuig ang mga bata. Sa interview sang Bomboradyo kay Mark Diaz de Lotindo, ang head sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sang Sibunag, yagin pahayag nga ginabulubanta 3 kadlaw na nga nagautaw-utaw sa dagat ang bangkay antes ini na sapuan. Rason nga yara na sa state of decomposition. Ginalantaw sa otoridad nga posible halin pa sa Negros ang mga bata kay ginaanod lamang sa baybayon sa barangay Inampulugan bangod wala man sang report nga missing sa area malapit sa lugar kung sa dinini na sapuan. So no, pakay de Lotindo, ginpakigangutan na sa Sibunag LGU ang mga otoridad sa Negros sagod mabuligan sa pag-identify sa bata. Ginpahayag man sila nga kung wala gihapon sang mga claim tubtob buwas Nobyembre 13, sabto na lang sa Sibunag Local Government Unit ang pagpalubong sa nasambit nga bata. Wala man siya po, may naka-claim ma'am sa found tong dead body. Cadaver nga nakita sa November 7 dito sa Inampulugan, diri sa Sibuna, Guimaras. Sa nakita ni siya ma'am sa sa vicinity siyang resort sa Costa Aguada sa barangay Inampulugan, the island barangay namon ma'am sa Sibuna, Costa Aguada Resort. Damo na ma'am coordinate, may nagatawag tapos may regarding the concern, pero negative man mamang ilang kay tagaan mo sa mga data, so negative man. Nabalian si Mark Diaz de Lotindo, ang pinuno sang Sibunag Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office.